is antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang telas ang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sang aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas Bansang Radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I
will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, ngayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. Katrina, may ka-appointment ako nga tao alas 2 ng hapon. Gani, di na lang kita makaon sa kantin. Ay, oo. Nakapareserve na ako. I-cancel na lang ina. O sige. May mahimo pa bala ako sa imo? Hindi ako maluyag na malit ako sa appointment ko eh. Importante nga tao nga tubangon ko. Sorry na, di ka magkabalaka. Madina na lang kita karon sa gabi. Okay? May mahimo pa bala ako? Kung na mo sina, dali na sa kantin. Sino yung ginatungtukan sa mga tao mo? Bah, si Gerard. Siya nang kambal sa mga empleyado. Kagkasadya sa ila. Sanjo! Dali ka. Dito kita, oh. Dali. O sige, dali.
Gabla daw gusto ko mabatian ng ginhambalan ng Day Gerard. Kaysa ang iban nga mga empleyado. Oy, Sanjo. Sinong ginatulok mo dira sa unhan? Kwan, wala Katrina. Nagahuran ako sa mga buang nga ina. Sino ba na inang tumboy nga ginatrapingan nila? Sekretarya ko siya. What? Nga nagkuha ka sang amo sina klase nga sekretary? Tumboy siya. Bisan pa. Kagwapa siya, ha? Nagapangimon ka sa iya? Of course not. Lalaki gid ang dating niya, ha? Apang kanugon sa iya nga nagtumboy siya. Ano sa panulok mo? Tumboy siya matuod. Ay, salamat. Ginpatawag mo ako, sir? Sit down, Miss Feliciano. May sugo ka bala sa akon, sir? Wala. Apang may ihambal ako sa imo. Ano ina, sir? Wala ko nagustuhan ang sobra mo kalapit sa mga taga-accounting kay na. Mga kabaro ko na sila, yes, sir. Bisan isiling mo nga tumboy ka, babae ka gyapon, Miss Feliciano. Dapat mo halungan ang kaugalingon mo sa mga lalaki nga to. Salamat sa concern mo, sir, ha? Apang masarangan ko yung nga pangapina ng kaugalingon ko batok sa ila. Hindi sila magtinunto sa akon. Kay matilawan ginilang natunan ko sa judo karate. Kag isa pa, sir. Wala man siguro sang palising kumpanya nga nagadumili sa mga kasubong ko nga makig-abyan sa mga kalalakihan sa kumpanya. Wala matuod. Ang ginahambal ko sa imo, amo nga maghalong ka. Akong bahala sa kaugalingon ko, sir, ah. Kag sa liwat, salamat sa concern mo, ah. Kung wala ka na sang ihambal. May ara pa. Dali, dito kita sa receiving area. May itudlo ako sa imong mga dapat mga buhaton adlaw-adlaw. Wala siya nagpungko sa bangko sa atubang ko. Sa baylo, nagtupad siya sa ako. Are, buksan kong isa sa mga ledger nga dala ko. Para matudlo ko sa imo ang nasulat diri. Nagdapatay ang mga panit namon. Nagdapat ang panit ko sabot ko niya. Kapumatsyag ko, may mga magagmay nga mga kuryente nga nagapaso sa ako na rin sa iya. Pwede na kita nga makasugod, sir? Sure. Diri kita masugod, oh.
May ara pa, sir? Kwan. Sige na. Inala ang gusto ko nga may balaan mo. Mahimo ka na makabalik sa pwesto mo. Thank you, sir, Ako na lang mabalik sa mga inis sa lamesa mo, Ate, sige, sir, Mauna na ako sa imo, Sige. Ato na siya. Apang ang kainit sa lawas ko. Ara paghihapon. Kaina. Daw gusto ko siyang hakson. Salamat. Nakabalik na gid man ako diri sa lamesa ko. Grabe ba? Ginbudlayan gid ko kaina. Ginabudlayan ako magkontrol sa kaugalingon ko. Sa nagdikita ang panit namon kaina. Pamatya ko. Do ginapaso ako. Kagsamtang naghahambal siya kaina. Pasimputan kong kahumot sang iya ginhawa. Kagang iya mga bibig. Daw gusto ko nga halukan niya ako kaina. Hindi ini dapat nga matabo sa akon. Apang sama-sami. Dumatunaw ako. Tagsa nga maglapitay kami nga duha. Ay, kay nga pala nga kamatsyog dya sa iya man. Nang, sugiri kami. Nga gusto sang boss mo ang laway. Hindi gani. Tigulang ang mga sekretarya niya, haw? Amo matuod nang nga ahaw? Kaimunan ang mangin asawa niya mo. Hala! Imo lang galing nobya niya nang? Oo. Kag syempre, permi lang sila nag-aaway sa nobya niya. Kung gwapa nga babae ang sekretarya niya. Di nga lang, gwapa man bala nobya sang boss mo nga ina? Kilala ninyo siya, Model siya sang isa kahabon nga pangpaputi. Oh, si Katrina Montes? Hala! Siya? Oo, siya. Di ko alam mo, big time galing boss mo nang I mean, gwapo? Gwapo? Kag super manggaranon. Ay, wow. Uti nang, nakita mo na bala sa personal si Katrina? Oo Natabuan nga ato siya dito kaina mo. Pero, daw suplada. Ote, ikaw nang, hindi kayahan papangimunan sa babae nga ato? Kag nga pangimunan niya ako, haw. Tumboy ko bala, no? Kikagwapa bala sa imo nang, bisan tumboy ka pa. Hindi masiguro matabo nga pangimunan niya ako. Kay ti, tumboy ang panulok sang tanan sa akon dito mo. Pati na ang boss ko. Gani ang feeling ko, magadugay gid ako sa trabaho ko nga ini. Tungod wala labot nga dako ang sweldo, wala sang maistorbo sa akon. Wala sang mga luyag sa akon.
Nagbutig ako sa mga utod ko. Tungod subong pa lang, nabatyagan ko na. Nga mabudlayan ako sa pagpugong sang kaugalingon ko. Nga hindi ma-inlove sa boss ko. Kag nakahibalo man ako, nga hindi pwede nga ma-inlove ako kay Sanjo Horteliano. Hindi. Si Sanjo. Gaupod kami sa pagpanyapon subong. Apang nagalupad ang paminsaro niya. Wala lang siya makahibalo nga upod niya ako. Kahipos sa iya. Sanjo? Ano ba lang nagkakatabo sa imo? Wala ka sa kaugalingon mo? May problema bala? Aha. Aba, wala. Wala ko sa problema. Ano mo nabing problemahan ko? Ha? Ano kay kaina ka pa nga wala nagahuluhambal diray? Kahipos sa imo? Wala dirang pinsar mo? Kuan. Napinsaran ko abi si Gerard. Ano? Atong sekretary mo nga tumboy? Oo. Nagakalingaw ako sa iya. Kaya daw mas lalaki pa siya sa akon. Anay ka? Hindi ba lang nga nakaisahan naton, ina? Nga ang kuhaon mo nga mga sekretary, mga tigulang? Husto ka. Apang wala masang tigulang nga nag-apply. Gani nagpatol na ako sa tumboy. Sang sa magulat ako sa madugay nga wala sang kabulig sa opisina. May pangayoan ako sa imo. Ano ina? Ilisi ang sekretary mo. Ano? Ilisis ang iba ng sekretary mo. Apang nga, Katrina? Hindi ko siya gusto. Nagapangimon ka bala sa iya? Of course not. Kag nga ang mangimon ako sa tumboy. Kung mo nga gusto mo nga ilisan ko siya. Tungod, hindi siya bagay nga manging sekretary mo. Posible mag-abot ang adlaw nga makaangkon ka sang problema sa iya? Kanabaw man sa rason mo nga ina, Katrina. Ay, nako. Nagapangop lang bala, ina? Nga hindi mo mapasugtan ang gusto ko? Katrina, ginbasa ko ang biodata ni Gerard. Kag naibalan ko nga siyang nagapa-eskwela sa mga utod niya. Ilo na sila sa mga ginikanan. Kag siya na lang ginasaligan sa mga utod niya. Makaluluoy man kung pahalinon ko siya. Pwes, sayluha siya sa iba ninyo nga negosyo. Basta, hindi ako gusto nga mangin sekretary mo siya. Okay. Babay lang. Kay tunan ko kung din ko siya isaylo. Buhata, ina ha? Sa labing madali nga panahon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga abyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Gerardine, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday, somewhere. TTX 500. Mga
Nakabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish